simbahan. Sa balita, National House Committee on Health ginaduso nga magpain sang 1 billion pesos sa batok sa coronavirus. World Health Organization kontento sa tikang sa Pilipinas sa pag-address ng nCoV. Kag sa atong balita, International nCoV Hospital sa China gintukod sa sulod lang sang 8 kadlaw. Handa na mag-akomodar sa mga pasyente. Sa sports balita, Raptors gain ng paso ang Chicago Bulls sa NBA. Kag sa atong balita, Entertainment, Bea Alonso kag Alden Richards patod sa Thailand Airport. May bagwayhan nga proyekto. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa aksyon! Lasay sa Jess, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, kakaroon sa detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Duwa ka mga pasyente sa Negros Occidental ang ginaimbestigahan sa 2019 novel coronavirus on 2019 nCoV. Ini ang ginanunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon matapos ang iyang pagpakigsapol kay Provincial Health Officer 2 Dr. Ernel Tumimbang kag Provincial Disaster Management Program Division Head Z-Fard Gerhard Kelian sa Kapitolyo Provincial. Suro kay Aksyon, una nga pasyente ang isa ka dumuluong nga nagikan sa pungsod Taiwan samtang isa mo ang babae nga halinaman sa Hong Kong. Suno kay Aksyon, nakuha na sang sample sang specimen ang duwa ka ginpadala na sa Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM para may baluan kon positibo o kon negatibo ang mga ini sa virus. Ginklaro ni Aksyon nga kung mag-positibo ang resulta, nagakinahanglan pa ini sang ikaduwang eksaminasyon para sa confirmatory test.
Ang duwa sa karonang napaidalom sa pag-quarantine sa isolation facility sang Doña Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa siyudad sang Bacolod. That we actually have two persons under investigation right now, no, for novel coronavirus. One is a foreign national with a travel history from Taiwan, and one is a Filipino with travel history from Hong Kong. Dabatian ang anunsyo ni Negros Occidental Governor Lacson. Iga-reactivate ng gobyerno probinsyal ang Provincial Infectious Disease Action and Control Committee batog sa 2019 novel coronavirus ug 2019 nCoV. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang patigayonon sa Sinapol buwas Pebrero 4 sa Kapitolyo Probinsyal. Pila sa mga bug-o sini amo ang Provincial Health Office, Department of Education, pribado nga mga hospital kag iban pa nga mga kinahanglanon nga ahensya. Dugang pa ni Lacson, paghahambalan man ang plano nga pagpahamtang sang isolation unit sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay agud nga magabaton sa pasyente nga may suspected nCoV. Sa karon ang Doña Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod amo lamang ang pwede nga magabaton sang sini nga mga pasyente. Angot sa mga balita, ginpanawagan naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa mga pribadong ospital sa siyudad sa Bacolod nga magpreparar sa 2019 novel coronavirus o 2019 nCoV. Agtinguan nga makabaton man sang pasyente nga ginaimbestigahan sa virus kun kinahanglanon na. Ini kasunod sang anunsyo sang gobernador angot sa duha ka mga patients under investigation o PUI nga naka-quarantine sa isolation facility sang Doña Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa siyudad sa Bacolod. Nagapati ang gobernador nga masarangan sang level 2 kag level 3 nga private hospital ang pagtatap sang sining mga pasyente suspected ban o kon positibo sa virus. Ang isolation facility sa hospital mo sa kapribado nga kwarto nga ginahamtangan sang pasyente para patigayunon ang infection control kag mapasiguro nga hindi makalato na ang virus. Nanawagan ng Bacolod Interagency Task Force sa publiko nga hindi pagtaguon ng mga impormasyon sa otoridad ilabi na kung may travel history sa mga lugar nga apektado sa coronavirus. Ini kasunod sang unang nga pagsinapol sang task force upod ang nagkalain-laing ahensya sa Bacolod Government Center Pebrero 3. Gindesignar sang task force si Dr. Grace Tan ang pamuno sang City Health Office Environmental Sanitation Division bilang spokesperson sang syudad angot sa issue sang coronavirus. Nag-apilar si Tan sa mga tao nga hindi magpanik kag hibaluon ang beripikado nga mga impormasyon kasunod sa nga pagginuwa sa mga hindi matuod nga mga datos. Suno kay Tan, dapat magkadto sa mga hospital ang mga persona nga halin sa iba nga pungsod sa tion nga mag-abot sa syudad ilabi na kung nagabatsyag sang sintomas. Ginpatag ni Tan nga mangin mabudlay para sa ila kung daguon ng isa ka persona ang mga impormasyon kag mamudayan sila sa pag-contain sa gamay nga problema. Ang task force ang mag-upod sa press conference ni Mayor Evelio Nardia sa kada Lunes nga adlaw para maghatag sang update sa coronavirus. Gintalana sa Pebrero 12 ang masunod nga meeting sang task force. Please do not withhold information if you have a history of travel sa China and Macau, Hong Kong, Taiwan, any neighboring countries. Ang kamahin sa pagpahayag ni Dr. Grace Tan. Sa iban nga balita lokal, nagpanginmatay sa sulod sang simbahan ng isa ka lalaki si isa ka barangay sa may siyudad sang La Carlota tinalikdan nga adlaw. Ang biktima nag-edad 27 anyos sungod nga ginhinago ang ngalan sang kapulisana. Sunod kay Police Major Romeo Vargas ang hepe sang La Carlota PNP. Nasapwan na lang sang mga nagapaninlo sa simbahan nga nagakabit ng biktima kag wala sang kabuhi gamit ang linya sang kuryente. Ginkuha niya mismo sa dingding sang simbahan. Sunod sa hepe sang La Carlota ginaligar nga may nervous breakdown ang biktima ag anay nga nagagamit sang illegal nga droga apang wala nakaagi sungka sa kapulisan. Sunod pa kay Vargas, may nakasugid nga barangay kagawad nga nakabatsyag sa handok ang biktima nga base mag-viral ang iya video nga may malain nga mahimo kang isang pagsuyop kag pagbinastos. Una na nagpangayo sang patawad ang biktima sa amay antes ng panginmatay. Wala naman sang planong pamilya nga ipa-autopsy ang lawas sang biktima bangod kumbinsido ang mga ini nga naghikog ang ila nga himata.
Sa katapusan nga balita lokal, gintupok sang kalayong isa ka bodega sa Green Plains 2 Subdivision, Banga Yap, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod. Ang among nga bodega ginapanagiyahan ni Peter Sulaiman kag sunod kay Bacolod City Fire Marshal Publio Protenya. Las 4:10 ang hapon sa nag-umpisa ang sunog kag tak na las 4:17 naman sang gindeklara nga fire out. Himo sa light materials ang among nga bodega rason kun nga amadasing nga naglapta ang kalayo. Sunod naman kay London Trompeta ang trabahante sa among nga bodega, nakibot na lamang ini nga nagkalayo na ang kilid nga bahin sa nga among nga bodega. Padayon pa sa karon ang paghibalo sa mga otoridad sa ginhalinan sang sunog kag bilis ang kahalitan. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6, 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Sa aksyon. Las 6, 19 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kakaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaduso ni House Committee on Health Chair Angelina Tan ng 1 bilyon pesos na supplemental budget para sa kampanya sa Department of Health o na DOH batok sa coronavirus. Sa press conference, sumungad daw pahayag ni Tan sa tion nga para mag-aprobar ang Kongreso sang supplemental budget para pakigbatuan ng paglaptas sang NCOV sa pungsod kag maproteksyonan ang mga Pinoy. Ginpathag sang kongresista ang pondo ang pag-usaron para mapondohan ng sang DOH ang mga nagapanguna nga talatapan sa paghatag solusyon sa sining problema. Ang mga talatapan ang ginalakipan sang Disease and Prevention Control Bureau for Logistics and Commodities, Epidemiology Bureau for Surveillance, Health Emergency Management Bureau, Bureau of Quarantine, Research Institute for Tropical Medicine kagiban pa. Natala na naman nga mag-file ang kongresista sang resolusyon nga lantawon kung ano ka preparado ang Pilipinas sa mga health emergencies. Kontento ang World Health Organization sa mga tigang ginahimo sa Pilipinas agud masolusyonan ang 2019 novel coronavirus. Suno kay Dr. Rabinda Abiyasinghe, tiglawas sang WHO, kumpiyansa sila nga masarangan sa Pilipinas nga makontrol kag mapauntat ang outbreak sang coronavirus. Tugang pasang opisyal, naging proactive ang gobyerno, alerto, aktibo kag wala nagadalok sa impormasyon sa publiko. Hugot man niya ginahimo nga koordinasyon o kung hugot man ang ginahimo nga koordinasyon sa Department of Health sa WHO para sa pag-update
sa fact-based developments and approach halin sa mga medical experts. Sa karon, 2 ka kaso na sang nCoV ang na-record sa Pilipinas, sa diin isa sa mga pasyente nga Chinese ang napatay. Sa iban nga mga balita nasyonal, natala na ngay testing sang Commission on Elections sa COMELEC ang mobile app nga sarang mosar para makaboto ang tao sa tion sang eleksyon. Sa isa ka statement, ginpahay ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, apat ka mga suppliers sang mobile app voting program ang nagtanyag sa COMELEC sang test run. Sulo kay Guanzon, sa tion ngay ni ang magmadinalagon, magapangabay sila sa Kongreso nga magpasar sang layi. Nagpasiguro naman si Guanzon nga mangin transparent ang ahensya sa mobile app voting testing. Pag-imbitahon sa COMELEC para mag-observe sa testing ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Lente kag National Movement for Free Elections. Sa idalom sang automated election law, sarang lamang makabutara ang isa ka tawo sa eleksyon o nini ang physically present sa voting centers kag magabutang sang ilang balot sa vote counting machines sa kun VCM. Sa katapusan nga balita national, natungod na sa Department of Health ang 74 ka tawo nga nakaupod sa duha ka mga Chinese nga nagpositibo sa novel coronavirus. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Head Dr. Ferchito Avelino, ang 74 nahatagan na sa panugyan para magpatigayon sa home quarantine. Una nga ginpahayag sa DOH nga kabulig ang airline company kag ang mga lokal nga gobyerno kun diin nagkadto ang duha, ginpangita ang ilang mga nakaupod ini para mausisa kag masiguro nga luwas sila sa nCoV. Sa 74 nga ginpangita, may 8 nga nakitaan sa sintomas sang flu kaangay sa pag-angkon sang ubo. Mailid sila nga ginabantayan sang DOH kag ginlakip na sa record sa mga ginakabig nga patients under investigation o kun PUIs. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa imo pag-exercise hini magkalipat nga mga detoxify. Ugali ang panginom sang DTX 500, bangunan DTX 500 ang nagatino sa imo nga dugo ng gasilhig sa mga impurities sa toxin sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Una sa aksyon. Las 6:28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa ato na detalye sa Balita International, handa na mag-akomodar sa pasyente ang hospital nga gintukod kay ginisenyo para sa mga novel coronavirus patients sa pungsod China. Base sa reports ng state media sa pungsod, ang hospital gintukod sa sulod lamang sa 8 ka adlaw kag ginpahamtang sa syudad sang Wuhan ang epicenter sang outbreak. Ang hospital nga Hushenshan ukon Fargad Mountain ang gindisenyo nga may 1,000 ka mga hiligdaan para sa mga pasyente nga nakumpirmar nga positibo sa nCoV infection. Base sa pinakauli nga update, may 361 na ang napatay, mas sobra 17,000 katawang infected sa China, kag may 171 naman sa nagkalain-lain nga pungsod. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa mga sports sa balita, ginlampas sang Toronto Raptors ang Chicago Bulls sa score nga 129-102 para makuha ang ika-11 nga sunod-sunod nga kadalagaan sa NBA. Nanguna sa Raptors ang rookie player nga si Terrence Davis nga nakapasulod sang career best nga 31 points. Nagdugang naman si Pascal Siakam sang 17 puntos kag sang siyam ka rebounds para sa Raptors. Naglabot sa 21 puntos sang naabanse sang Raptors, 8 ka minutos sang nabilin sa ika-4 nga quarter sang hampang. Samtang nagdaog man ang Detroit Pistons kontra Denver Nuggets sa overtime score nga 128-123. Una sa balita. Una sa aksyon. Kag sa atong Balita Entertainment, spotted sa karon ng aktor nga si Alden Richards sa Suvarnabhumi Airport sa Thailand. Kaupod ang aktres nga si Bea Alonso. Sa piyak nga wala pa sang kumpirmasyon halin sa ilatag sa mga agency apang pila ka netizens sa nagpabutyag sa ila konklusyon sa nakita-an nga video. Nagapati ang kadamaan nga may kolaborasyon sa tunga sang duha o kun pa ni bag-o nga proyekto. Una na sa tugid pahayag na Richards nga bukas siya nga magkatrabaho si Alonso nga isa man sa iya mga handom sa palaabuton. Ginpahayag naman ini sang aktor kay Bea nga iya nagkaupod man sadto sa airport day sa Pilipinas ang 2018 sa pagtambong nila sa Sidulog Festival sa siyudad sang Cebu. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 3, tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon!
Sa Bacolod, Aksyon Radio!